Nagdesisyon ang pamilya ni Arnold Elepio nga hindi na pagpaidalom sa autopsy ang iya sini nga bangkay. Suno kay Marvy Valentin, live-in partner ni Elepio, sang ma-interview sa Radyo Bandera Iloilo nga nagdesisyon sila nga hindi na pagpaidalom sa autopsy ang bangkay sang ilahing mata. Agud nga hindi na madugayan ang proseso kag para man ini sa ilang mga kabataan nga hindi na masubuan kag gilayon nga malubong ang ila sini nga amay. Hindi lang pag-autopsy ihaya na lang diri sa balay kag ano para makapuli man isa. Oo. Dugang pa ni Valentin nga ginasalig niya lang sa Dios ang tanan, samtang amat-amat na nila nga nabaton ang natabo kaga panawagan na lang sa karon sa suspetsado nga magsungka na lang sa kapulisan kag atubangon ang ila sini nga hinimuan. Ini si Kabanderang Carl Garganera, nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.